Ikaw nga nakahibalo, dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ila binagid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan na natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radyo kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangos sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig, sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobal kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mas tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tagsa kakabuhi sang tawo, kag sa tagsa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love song
the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron sa kasugpon sang kasaysayan ni Jamaica, nga iya man ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Kasubong sang ulan. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday. Kataas ang tinumpukan sang lalaban ko ba? Kagkabugat pa sa mga kortina. Apang wala ko sang mamahimo. Suguran ko na lang ang obra ko. Kuhaon ko ang labador nga basaan ko sa mga lago nga ini. Ikaduha ko na ining agpagpangabol. Doon nagapanamoy-poy ng mga lawas ko. Samtang wala pa magtunga-tunga ang akon obra. Aanay ka. Nga ba na, doon nagapalanginit naman ang lawas ko. Hikapon ko, abi, ang akon agtang kagliog. Pinahilanat naman ako. Oh, Diyos ko. Habang hindi ako maguntat, dasigon ko na lang ang pagkuso sa mga ini para nga mabuluwan ko na. Sa sinaha, makapauli na ako kung makapahuway. Salamat. Madali na lang ako makatapos sa papanghalay. Mang? Day? Malakat ako. Gani ibilin ko na lang daan sa imo ang bayad ko. O, ari, o. Madamo ganyan salamat, Day, ha? Wala sang ano man. Sige. Mabilin ko na ikaw. Tapuson ko ang pagpanghalay. Agad makapauli ako dayon. Kay kinapanugnawan na ako. Nay? Malain ba lang pamatsyag mo, Nay? Kuan anak. Ining... Ano kay nagsiling nagida ko sa imo mo? Nga hindi ka lang anay magpanglabas subong nga adlaw, pro? Anak, bakli lang anay ako sang bulong. Ati uhuunay Apang magkaong ka nang ha? Samtang wala pa ako. Para pag abot ko karon, mainom ka na lang dayon sang bulong. Oo, anak. Kag salamat.
Oy, Nay, sige na. Maghigda ka na, Nay. Kaya habulan ko ikaw. Oo, anak. Na, ari ng habol. Ihabol ko ini sa imo. Malaga lang ako anay sang luyan, Nay, ah. Kay paimnon ko ikaw. Kay do ginatugnawan kagidho. Oo, anak. Kuha ipagid ako sang isa kahabol. Dubliha ang paghabol sa akon. Oo, oo, Nay. Ay, naluoy na gid ako kay nanay, ah. Doble na ang habol nga natabon ko sa lawas niya. Apang ginapanugnawan gihapon siya. Ano ba lang puhaton ko man? Ay husto! Mainit ako sang tubig, kag ibutang sa botelya. Dason, putson ko inisang sibin, kag ibutang sa tiilan niya. Kamusta ng pamatsyag mo, Nay? Maayo na. Nakuha ang katugdong ginabatyag ko. Gani, sige na. Pagtulog ka na. Gab ini ka tama. Base kung ikaw naman ang magmasakit. Kag ano na lang ang manghud mo. Kunduha na kita ang nagaligid. Sige, Nay, ah. Matulog naman ako. Apang pukawon mo gid ako kung maglain ng pamatsyag mo, ha? Si nanay, nagkakurog siya. Hala, si Manang Jenny, pukawan ko siya. Nay, kinaubo ka na, Nay. Si Manang mo, sa diin. Nagbulig siya sa kay Chay Bising paninlo sa Hilabalay, Nay. Kay may bisita ko nung nga maabot. Pero, suhulan man siya kuno, Nay. Gani nga ako na lang kuno ang mabantay sa imo. Nay! Nagsuka ka? Kag nagsuka ka sa madamo nga dugo, Nay! Mauna ang ginahawa ko, anak. Si Manang! Tawagon ko siya! Nang Jenny! Nang Jenny! Si Nanay! Nagsuka siya sa dugo! Nang? Amoy nang balatian ni Nanay? TB? Oo, Jamaica. Amoy ng sining sang doktor. May masakit siya kuno sa baga. Kag nakahibalo ka bala kung anong kinahanglan niya. Ano nang? Malahalon nga bulong. Manamit kag masustansya nga pagkaon. Kaglabaw sa tanan. Ang pahuway.
Apang paano naton inaihatag sa iya? Paano? Makaluluoy man kaya si nanay nang. Makaluluoy man siya. Samuel, mangita naman kita sang balangaw. Ha? Ano ka bala? Tingadlaw subong no? Mangita kay mo isang balangaw? Kinahanglan ko gid nga makakita sang amo nga balangaw, Samuel. Subong gid. Nga ahaw? May malalaabi nga balatian si nanay. Kag wala kami sang kwarta nga ibakal sang iya bulong. Apang kung makakita ako sang balangaw, usuyon ko siya tubtob sa katapusan. Sa sina, makuha ko ang tibod nga nasudlan sang mga bulawan para nga makaangko na kami sang madamo nga kwarta. Uy? Oo, matuod no? Amo ina, kun nga nga nagapangita ako sang balangaw. O galing. Kung nagaulan na siya nagagwa, kung tani gali, nabuligan ko ikaw nga makita ang punta sinino. Bisan hindi mo nalang kuya pagpartihan sa bulawan ah. Ihatag ko na tanan sa imo para nga mapabulong mo si nanay mo. Pero, kung makita nato ng isa katibod nga bulawan, syempre, hatagan ko gid ikaw eh. Nakahibalo man ako, nga pigado man kamo mo. Hindi bala, nagapamulot man lang kamo gani sa mga botelya kag papel, kag ginapakilo ninyo sa scrapan. May ka? Hindi lang ang kapisan ng yabi, agod magmanggaranon ka, kag mag-uswag ang kabuhi. Ha? Oo. Kasubong ko. Bisan, mapulupong ko na lang ako. Sa pilakadlaw, makita mo, mamanggarano na ako katama. Paano ka magmanggaranon kung nagapungko ka lang? Sa nasiling ko na, hindi lang ang kapisan ng yabi para magmanggaranon ka. May iban pahaw? Oo eh. Ano ina? Kundi ang tibod nga nasudlan sa bulawan. Ano? Oo, may ka. Kung masalapuan ko ato, mangin manggaranon ako. Ay, oo no? Ano kay ikaw eh? Ako perming upod mo. Daw wala ka pa siyang salig. Lantawa lang bala. Kung magdako na kita, makuha ko gid ang among nga tibod nga nasudlan sa bulawan. Unahan mo ako sa pagkuha sadto? Hindi ka na lang bala magpauna-una? Isa pa, babae kaya? Basi kung mabudlayan ka lang? Ganit babae na lang nga ako ang mangita sang tibod nga nasudlan sa bulawan? Ginasiguro ko man si mo, may ka? Nga hindi lang ako makapulos ang among nga bulawan, kundi pati man ikaw. Promise? Promise? Salamat ha? Pero o galing, paano subong magtuhaw ang balangaw? Kay wala man nagaulan? Ay? Oo, gali no? Hula to na lang naton nga magtuhaw ang balangaw ah. Kay siguro na dayon naton ang pagsubay sang punta sini. Nalipay gid ako. Kay buligan ako ni Samuel. Kabay pa nga magtuhaw na ang balangaw. Para nga mausoy na niya ang punta sini. Nay, maghulat-hulat ka lang ah. Uy, ara ng balay namon. Malapit na lang ako.
Dali-dali ako ah. Nay! Nay! Si Manang Jenny? Nagkahibi siya? Ay, ari na ako. Masaka ako ah. Nang! Nay! Nang! Jamaica! Si nanay! Si nanay! Wala na siya! Ginbayaya kita! Diyos ko! Patay na siya! Patay na siya! Hindi! Nga, wala mo gina ko ginulat, Nay! Nga! Nalubong na gid man si nanay. Apang sa amot-amot pa sang aton mga kasilingan diri sa barangay. Kag naluoy gid ako sa kahimtangan niya. Ay, Maika? Nga Paano na kita subong, Nang? Wala na si Nanay. ambot. Wala man ako makahibalo, Maika. Labi na kay wala man ako sang nahibalaan nga paryente nila ni nanay o ko ni tatay. Paano na kita sinimabuhi nang man? Sige lang. Makahibalo man ako magpanglabada. Siguro, pwede naman ako mangila bandera pareho kay nanay. Pero hindi ka lang magkabalaka ah. Mabuhigid kita kung makapanglabada ako. Jamaica. Naadlok ako, Nang. Naadlok ako. Amo man ako, Maika. Apang kinahanglan naton magpakabakod. Dali na. Kita na lang ang ari diri sa patio. Mapauli na kita. Mga biyan sa nagidinyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Jamaica, nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Kasubong sang ulan. Direksyon, Marnie Muka. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag